eksklusibo nga balita. Babahi nga gin-aligar ginhimuslan sa ilimnan. Sa ex-boyfriend na ngayon tabang imbes sa iyabana. Ang masadya nga inom sa isa ka puloy-an sa Uton, Iloilo, nagtapos sa reklamo sang pagpangmolestya sang duha ka mga sospetsado. Ang biktima kag mga sospek lunsay legal ang edad. Ang biktima pangayaw sa Uton bangod may bana na sa Dumangas. Base sa informasyon, may ex-boyfriend sa Uton ang biktima rason nga didto siya nagpaamulya. Suno sa WCPD sang Uton PNP, luwas sa ex-boyfriend may ara man nga duha ka chatmate sa Uton ang biktima. Kagabi ginhagad sa mga sospek ang biktima nga mag-inom. Hasta nga nahubog ang biktima kag suno sa iya, gendala siya sa piyak nga kwarto kag ginmolestyahan. Matapos ang pagmolestya sa biktima, gindulong pa siya sang isa sa mga sospek sa plaza sang Banwa. Pero baliskad diri ang aligasyon sa mga sospek nga wala nila ginmolestyahan ang biktima. Pagabot sa plaza sang Uton matapos nga madulong, nasang isa sa mga sospek sang motor ang biktima. Dito na siya nanawag sa iya ex-boyfriend. Suno sa biktima, ginhimuslan gid siya. Dito gindala na lang sang iya ex-boyfriend sa police station ang biktima. Gilayon nag-conduct sang follow-up ang kapulisan kag nadakpan ang duha. Subong adlaw, naimpormar na ang bana sang biktima kag lipod sa ihibalo sang bana nga may ex sa Uton ang iya asawa. Ginhangop na lang sang bana ang kapaltahan sang iya asawa. Suno sa ex-boyfriend, wala siya makabalo may bana ang biktima. Subong nga adlaw na magpa-medico legal ang biktima. Sa Lunes, ipasaka ang kaso sa mga sospetsado nga ara sa Uton PNP. Antes sa mangyaw-yaw, manamyaw, Dumangas kag Uton, may adlaw sa inyo. Tani, kamo naman ang ara sa mayong hemtang. Kag madaming salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Day, sulod ka na sa grand finals sang Bigatlan. Makatol pa sa badyang 2021. May bana, may ex-boyfriend, may ka-chatmates pa. Ano ka nagidya ka gwapa? O kung amo ka lang ginaya ka Bigatlan, nga bruha ka. Kung ikaw, ginpainom, tapos ituton, magpasalamat ka. Wala ka kabalo? Subong mga kabataan, pajibar lang, gakaitutan na. Hindi namit ang ilim nun sa Dumangas, na nagpakarabot ka pa sa Uton, nga bruha ka. Ay, bongga. Imagine na, may ex-boyfriend kang ginachat. May mga ka-chatmates ka pagidya. Ganit sa banas ang babae nga ini. Maminsar ka, kay may tsimpo pa. Ang iban, nagapangayaw sang panahor. Nagapangayaw magderbe. Pero ikaw, nagapangayaw sang itot. Gani ha, lihog lang ko ha. Kung kamo mangayaw itot, nogay hala ka reklamo. Kung hindi kamo kasaho, pagpahimo yung kamo. Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel